Oras sa Pilipinas, alas 7:25 sa gabi, kagyari kita diri subong sa inubaan na PNP kung sa din magakuha kita sa latest update. Sinin nagluntad nga shooting incident sa tinalikdan lang gid nga mga nadlaw sa Purok 12, Barangay Asya, sakop sa Banwa sang Hinubaan. Yari mga kapartner ang detalye sini nga mga balita. Isa ka lalaki patay sa pagpangluthang sa Purok 12, Barangay Asya, sakop sa Banwa sang Hinubaan. Natabo ang insidente sa tinalagdan ng Agosto 30, 2025 kag ang biktima ginkilala kay Ronald Gomez iya Timtim, 37 anyos, isa ka mangunguma kaga single kaga nagapuyo sa nasambit nga lugar. Base sa dugang naton nga ihibalo ang mga suspetsado amo ang mag-amay nga residente man sa Purok 12, Barangay Asya, sakop sa Banwa sang Hinubaan. Suno kay Police Captain Jaime Diquilio, ang Deputy Chief of Police sang Hinubaan PNP, nga kung sa diin mga alas 5 sang hapon ang ginsuguran gid sining posible no nga gahatag na sang abiso ang suspetsado sa natabo ni nga insidente ng mga kapartner. Ari aton pamatian ang exclusive nga interview kay Police Captain Jaime Diquilio sa Hinubaan PNP. Mayong gabi Sir Kenneth no kag sa Bugos nga Hinubaan kag Negros Street. Actually ang biktima no ginkilala lamang sa pangalan nga Ronald Gomez, taga Purok 12, Barangay Asya sa Hinubaan. Kag ini siya gitiro sang magamay nga katupad man lang niya dito sa nambitan naton nga lugar. Suno iya sa aton yang ano nga aton witness no. Nagambalang witness naton nga ato na to ang suspetsado sa balay sang iyang umagad no. Dito sa Purok 12, Barangay Asya, tungod sang birthday sang yapo. No, kag ang ining aton nga witness nagupod dito sa iya kay sila ni bali nagbulig dito sang panati patigayon nga magiyaw sa mga pato kag naghimo sa tungod sa birthday sang apo sinasang suspetsado. Matapos na panyaga ini kay uli na nagabot ang ang suspetsado baling amay magamay ni sila mo. Ang amay uli na lang nagabot kay ginapas na siya sa iya bata. Pagabot nila katapos sila panyaga, pagka dugay-dugay sa ito nang inom-inom sila, pag isang nahubog sila, nag-abot man ni ang biktima. Nagpasilong lang ito actually ang biktima, kay nangita siya sa signal sa cellphone sa palibot. Kag isang naulanan siya, nagpasilong lang dito. Kag tungod nga birthday sang umagad na sang sa suspetsado, doon naka-impon man dito kag nag-inom-inom man sila. Natabo ini mga alas 7 na yasang gabi. Pero sang alas 5 suno sa atong witness nga ang ining biktima no samtang ato sa dito sa balay sang umagad sinang suspetsado, nagpabati-bati na niya ang suspetsado dito sa biktima nga hambal niya hindi gini magdugay karon mabaliskad gini siya samtang nagatulog sa dito sa sa aton sa inang biktima. Wala sunod sang ulisit po no nagpanaog ni siya kag palupok sang pusil sa may dito sa may duta sa usaran. Dason pagsaka niya balik no sa balay amo na tong pamangkot sa balas sa aton witness nga nagpalupok siya. Way man sang kontra sila, way man sang trouble sa palibot. Kag siguro naakig siya kay pamangkot sa insulto sa siguro mamuto nga ang pusil nga ipalupok sa dalaw mamuto nga gamit niya sa pagtiro sa witness naton kaduwa. May lang gid no kay ang witness likaw kag daplis na may daplis di siya sa likod sa iyang ulo no kag amo sito pagka kundi naglumpat sa dayon sa may bintana kuno suno sa iya so paglumpat sa bintana ang bata naman siniya sang suspetsado amon ginlagas niya ang aton witness pagbalik niya
ang ining biktima ara pa na sa sulod ng balay manong panaog tani. Wag niya kabaluya ko na mga traso na. Kaso gitiro ni siya sang kadua sang ining bata. Kaso pagkatapos siya tiro sa pagkatapos tiro sang bata sa ato nga biktima, yan tiro man siya sang amay ka isa. Kung sigong tatlo kalupok tanan. Kagsuno sa pilas sang sang biktima, tatlo ini kaigo. Duwa ini sa dughan kag sa tiyan nga bahin sa iya lawas. Kaya nga nanging kabangdanan mas ang iya nga gilayon ng pamatay dito mismo. Ang suspetsado ari diya sa aton paginakop, detain sila sa aton nga facility kag sa buwas pasakaan sila sang kaso pagi sa inquest proceedings. Gikan diri sa Inumaan PNP. Sa gyapon mga partner, padayon kita sa pag-follow, like and share sa aton official page 96.7 The Lovely News FM and IMN Digital. Balita kalingawan kag edukasyon ini si ka partner Kenneth Perez. 1. Hinubaan.